50,000 pesos nga balor sang illegal nga droga na kumpiska sa patigayon nga by bus operation. Duwa ka suspect arestado. Nasulod sa masobra 4 ka tuig, mapisan nga nagabiyahe sa dalan Rizal kag Burgos ang Traysikad driver nga si alias Joe Art, 39 anyos. Ang iya parapyano, masuki sang Burgos Public Market. Butang nga saludog gid sa iyang abyan nga si Ronnie sa iya performance nga wala palya. Sa iya, buot gugalingon niya guro. Maraming bala guro. Ang pag-ako sang suspect, illegal nga droga ang iya vitamina, agud hindi makapoy sa pagsikad. Gigiyos lang ako, sir. Bago mo itong ikabot, sir, sa itong area, sir. Produce lang ako diyan. Operasyon sa Regional Drug Enforcement Unit 6, madinalagon nga nabaklan ang suspect sa Purok Star Apple 2, Barangay 27. Na-recover kay alias Joe Art ang 4 ka sachet sang ginasuspetsuhan droga kag ang marked money nga lapit 900 pesos. Planted lang nila. Plantedan mo nila, planted. Ang gagamit niya, sir. Gagamit niya, amol na yan. Padayon yung ginapanindugan sang suspect nga wala ini nagabaligya kag personal yung ginakonsumo ang nakuha sa iya. Misaya kami sa maiya, guro. Magbagom lang siya kung makagawa mag-isa. Mula ko siya. Sa ulihi, imbes saluduhan ang mapisan nga abyan, ginlay gaya na lang ini nga magbago kag hindi mangin kabahin sang illegal nga buluhaton. The PNP is leveling up our efforts against all forms of criminality. So, kasama dito, aside from main focus natin na illegal drugs, anti-criminality yung illegal gambling. Kasi usually, that is minsan na nagiging roots ng mga crime dito sa incidents sa area o Bacolod City.